4:34. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Reports, first portion. Maayo nga Western Visayas, sudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Action Reports first portion. Sa ngalan ni Action Fred Salanga, ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa Kahanginan Action Rex Cantong. Action Reports, first portion. Ululupod kita, tubtob kita sa tagdalasay sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action unit reporters karon dugay-dugay mga kaaksyon. Anong mga balita nga aton paghisayran sa balita nasyonal mga kaaksyon? Sa sining mga inuras while nga nag-monitor sa sining mga tinion ang atong sining mga kaaksyon bagulang gali na eliminate kada mo sang na eliminate sa billiard no nga mga kilala bigatin nga mga billiard player mga kaaksyon no diri sa syudad sang Bacolod ini may kang tanan sa Maskara Festival mga kaaksyon. Sige, pag-asa tanay matugnaw nga panahon mabatyagan na sa ligan nga ang matamat nga pagsulod sang amihan season mga kaaksyon no. Nagahilapit ng matugnaw nga mga inadlaw sa tion sang paghanda sa mga jackets ginpayag ni Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA sa pagtapos sang southwest monsoon o kung panahon sang habagat nga ginapaabot na sa Pilipinas ang amat-amat nga pagsugod na sang northwest monsoon o kunang panahon sang amihan sa maabot nga inadlaw mga kaaksyon namon sa kanginan. Subong palanggan idaw mabatyagan mo na Action Reports, first portion. Ano pa gid ang iban pang mga balita mga kaaksyon diri sa inyo sining palatuntunan sa balita nasyonal ginpasiguro sang Commission on Election o kung COMELEC nga hindi pamahog sa demokrasya ang makapila ka bisis nga pagpaisol sang barangay kag iske elections tungod din sa ginatugutan sa 1987 konstitusyon mga kaaksyon. Ginhimo ni COMELEC spokesperson attorney John Rex Laudjanco ang pahayag matapos ginpasa na sa Congress leaders sa kaya Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang approved bill nga nagapuspond sa barangay kag SK election. Palayag pa ni Laudjanco nagapatuman lamang sang kasuguan ng COMELEC kag ginatugyan naman sa legislative kag executive department ang political decision kag ini ang ginarespeto sang komisyon. Action Reports, first portion. Ano pa gid ang mga balita ta sa sining adlaw mga kaaksyon? Ariyo ginapabot nga magapabili na mataas nga presyo sa mga balaklon tubtob katapusan sang tuig 2022. Inibangod sa mas mataas nga galastuhanan sa pagbiyahe sang mga pagkaon, paghina sang piso kontra dolyar kag epektibo sang Bagyo Carding sa naibalawan nagsaka sa 6.9% ang inflation rate sang bulan sang Setyembre halin sa 6.3% sang bulan sang Agosto bangod nga sa mas dako nga food and utility cost mga kaaksyon. Una diri nagsuwesyon ang Department of Finance nga kinanglan pa mag-produce o kung mag-import sa mga basic commodities. Action Reports, first portion.
Sa balita naman sa lokal mga kaaksyon, no? Sa balita sa lokal diri sa inyo sining palatuntunan ang subo-subo man nga balita, no? Bangod nga traffic enforcers patay ini sa kaso nga pagpanglutang lasais 10 kagabi Miyerkules sa Barangay Alimango sa Barangay Alimango, siyudad sang Escalante. Ang napatay ginkilala kay Raymond Lucero, 46 anyos, kag residente sang Purok Tagumpay, Barangay Balintawak, siyudad sang Escalante. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Corporal Zinlin Nueva, investigador sang kaso, 4 ka wala makilalaho nga persona nga sakay sa 2 ka motorsiklo ang ginatudlo may kaymuan sa pagpanglutang. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sa kapulisan angot sa natabo nga insidente. Kalakip na ang motibo kag pagkilala sa mga suspect. Action Reports, first portion. Sa iban pang balita sa lokal mga kaaksyon, ginakabig ni Anay Bacolod City Councilor Wilson John Gambua Jr. nga isa ka achievements ang paghinunanon sa National Electrification Administration o kun NEA, no? Tungod na palabot nga wala ini sang talakayan kag panawagan para sa pagpaayo sang serbisyo sang Central Negros Electric Cooperative. Sunod diri kay Gambua sa interview sa Action Firing Line kagabi nga inilamang ang ila nakuha nga produktibo tungod wala man gintalakay sa ginpatigayon nga annual general membership assembly o kon agma ang mga problema kaangay sa mahal nga sukot sang kuryente kag masami nga pag-brownout. Action Reports, first portion. Ano pa gina mga balita ta sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay igabalita ni Action Art Tayhupon preparasyon sang tagsa ka mga LGU sa probinsya angot sa maskara sa panaad nagapadayon. Action Reports, first portion. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon, igabalita ni Aksyon na Dale Salazar, bitaw padayon nga ginakonfiskar ang mga driver's license sa mga earring drivers matapos ang pagkonsulta sa City Legal Office. Action Reports, first portion. Ano pa gina mga balita ta? 300,000 pesos nga balor sang sabon na konfiska sa syudad sang San Carlos. Igabalita na ni Aksyon na John Diaz karon dugay-dugay. Samtang sa Bacolod City Police Office na ka-recover sang 8.5 milyones nga balor sang shabu sa sulod sa isang kabulan nga drug operations. Igabalita na karon dugay-dugay ni Aksyon na Eric Magbanwa. Action Reports, first portion. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 4:42 ang aton oras. Simulsuan tanay nga ito sining dalagan sang syudad sa trafiko, sa merkado, kagiban pang masiplatana sa aton sining patrol, mga kaaksyon. Wayab Aksyon Alvin Graba. Sa mga kaaksyon naton, i-check ta ang balita. We have Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Sa patrol nga balita, Aksyon Alvin. Yes, Action Rex, good morning. Oh yes, good morning. Mga pita. Ha? Mga pita. Ang laban. Rika diri sa tubang sa nga bakapuan na the best ipangapi. Kung bala Action Rex, kung may mga bukas na nga mga kapihan galing kay halos ang Igo ka ni ka pangapiya sa may mga sa Burgos, sa Libertad, kay mga bukas na ni mga coffee shop mo. Oo, sakto na Action Rex, no? Subong sining aga, ano ning basta kaagahon ka bisyong communication now, daw hindi gid ko pasulod na naman. I-restart lang na, sa pangamot lang na. Oo, gani man. Prasto bla kapon ginimo mo bla primero way magsulod, ikadua nagsulod man ti okay na pagsulod, di bla? Oo, gani man i-restart na naman kay kagay na pa na dapat din restart mo na eh. Ari na kita duha na ni ka communication ang iya sang patrol nga ano ni nga ipang restart bala kay
Para kasulod ka. Oo. Sige, try ta na naman ni Action na Rex. Ay, restart ta na naman ni Nanara na. Kung i-try ta, ara naman na. Pero, ara hambal man siya gyapon. Go back to your website. Ay, bas! Anyway, Action na Rex ang pila naton ka mga kauturan. Subong sini, nga kagahon ang kalabanan diriya Action na Rex. Ang biyahe na, no? Especially, ang mga, sinunoy. Sino? Sinunoy to. Noy, iti okay ka na? Mga pita ko na. Sino no yung gubat? Noy maggubat. Ikot ko ginang iyang kon eh. Iyang signal kay tingala ko sino tong tawag. Sa downtown na area sa Action na Rex, no? Sining kagahon. Gahulat man sa mga pasahero nga posible nga sakay, no? Kaga madulong man sa iban. Well, ang iba naton nga mga kauturan, this time Action Rex ang gaamat-amat na sa pagpanindo, going man Action Rex area sa diri man sa area sa downtown mismo Action Rex. Amo mangyapon bisan ano ka. Basi siguro kasinggit na ni siya. Gano? Kasinggit na ni siya kag isla na balao. Alaban. Oo, base si BMX siguro ang problema sa kagahon. Kaya hindi gid ko makasunod. Anyway, Action na Rex ang patrol ga labay na diri sa area. Sang dalan sang Lacson going kami sa area sang Burgos Public Market sining kagahon para naman sa pagsikar sa lakat kag presyo sang mga pamalaklon, no, sa Burgos Public Market kay kahapon dito kita sa area sang Libertad, pero subong sini i-checkar ta naman ang pila ka mga pamalaklon dito man sa Burgos Public Market Action Rex. Kasi ma-advise mo da sa tekta nga may sila na lang ni aton BMX kay hindi kita Para daw, may advice na si Action GMO. Sa imo lang, tawabla da. Sige, i-try ta ni kung i-open amo mangyapon nga wifi. Isa pa lang maning napasulod niya base ba lang Isa duwa na. duwa na ni. Duwa na kasulod. Wifi gid niya kasulod sa akon. Tiguro lapaw ng imo yung komunikasyon, no? Natawa sa Burgos Market na kung may arana da. Sige, Action Rex, no? Base sa Burgos pag-ung mga kung magsulod na ang communication kundi salamat gid kay bisan anong taning kuan way gid but anyway Action Rex ang dalan sa Burgos subong ang pila ka mga street cleaners subong city amat-amat naman sa pag paninlo, no, sining kaagahon kung going ikaw sa may padulong kabala sa Burgos Public Market ang iba naton nga mga utod paninlo na Action Rex, no. And ang mga tricycles kung if you are facing through sa may atubang mismo sa Burgos Public Market. Action Alvin? Yes, ara na. Bago lang kasulod. Abi ko kung way ka load kay ludan ta kada. Kay duwa man lang nakabagay mo, either wala load ang signal sa patrol or ikaw wala mismo load. Duha na ni, iyan ni signal sa patrol. Diba si wala na load ang patrol? Ara na, Action Rex. So, kita mo na ni. Buting ganon. Sa pangamot mo lang na. No? Sa pangamot ni JM, no? Ara na kay ara na, kasunod kita sa ikaduha nga ginpadala, no, ni Toto JM. So mas mayo-ayo na ni kay timing nga. Ara naman kita diri sa area sa Burgos Public Market. Sa pagkasikyan kami sa subong Action Rex at panigon ni gaamat-amat naman, no. Sir, baboy subong tagpila subong ang presyo sang baboy. 280. Inaya kon pa lang na tanan, no, ka mangutang 170 Action Rex, no. May baka ka subong.
Why? Baboy lang. Oh, baboy pa lang? Baboy pa lang. Action RX na 280. Way sa karne? Amo pa lang ning karne niya, karne sang baboy. Mabakal mo ni sa may entrada sang Mano ka? Burgos sa public market. Sa may entrance ayun pala. Okay. Amo ning yes Sabi ning ko mabakal ka? Pwede man bakal ta pero charge siya kay action. Action papang. Oh, charge siya. Dalon ta lang ni karon. Pero diri niya ari na kita sa sang Burgos public market and ti ari na lastado na ang pila ka mga isda action na Rex sining aga no halos ready na para sa aton sining mga kauturan. Mayon kay may bilong-bilong na diri action na Rex. By the way, Madam, good morning. Good morning. Yes, ang pinaka-sexy na ni action na Rex, no? Oh, by the way, pera subong ang bilong-bilong. Sugunong sa kagi subong mga isda. Ang bilong-bilong ta to 40, gumata to 40, ang bulaw to 40. Ay, dili, mga nagsaka siya. Saka naman jutay naman supply. Supply naman ako. Nagsaka, get action na Rex, no? Ang supply sang isda kay gamay ang supply pero ang presyo nagsaka risubong ang bilong-bilong halos tanan 240 bisan Basi pikto na sa nagailapit nga Disyembre. Posible base dire-diretso na ni no ano sa paglantaw mo kay lapit na Disyembre. Oo, mataas na lang gining isda. Te. Mo gid daw. Oo, mataas na lang gini siya action na Rex ang isda kay ang supply. So, nagadepende ni sa supply and demand mo. So, ang supply gamay, pati ang demanda ko, mamahal man. Ato na amigo, ang available sa iya. Pre, ano available mo na subong man? Marot? Batikuling ni, no? Oo, batikuling. Oo. Tag pila ning batikuling mo? 180. 180 ang available sa action na Rex. No? Anong batikuling naman? Marot na siya. Ang batikuling, pink ang iya sining ikog. Amo ni ang marot siya nga lokal yan, anong kolor? Ang marot nga lokal, si ordinaryo man ang iya sining ikog daw makita mo naman daw silver gam forma. Amo nang marot niya, action Rex. Pero ang batikuling na pula ang ikog. So, ang signal mo, ay gid, nagpilit naman. Gani man, pilit naman siya action na Rex. Anyway, basi dugay-dugay, basi maumpawa na naman eh. Anyway, ang iban pa diri, yung mga available, locos si Madam. Madam, ang locos na tag pila subong? 200. Small, 200. Ang big, 300. 300 ang big. Quality. Guapa quality. Kaparehas sa mga guwapa. Yes. Kaparehas sa iya nga guwapa. Action na Rex, no? Magluwas diri sa panalag ko subong action Rex damo man na panalag ko ha. Ang panalag ko ta available subong tangigi ang Blue Marlin ba di ba? Ang tangigi ta pre tagpila 400 ang tangigi ang Blue Marlin niya amigo 450 inaya panalag ko niya action na Rex. Ang iban pero may gagmay pa diri. Ano ning gagmay ta available pre? Kabagak ko tag pila ni 140. Oo, may pakinasong ka ano to? Kunan nilang pakinason. Ano na? Punaw action na Rex no. Pakinason. So may ara pa man ang ibang diri bang rose pero medyo maros ako pa ang sakay ginapakas nilang bangros no. Oo, may pang pakas naman nga mga bangros. Hindi ginapakas nila nga bangros action na Rex mga gagmay ni siya. Ano ba lang nga damo isa ginapakas na nila. Kag para ready na pero mga dalag ko action na Rex mo ni ang ginabaligya Manila pero into 200 pesos sa karon ang pagi basi available na senior so medyo hindi pa available senior kayo damo po man si junior mani ang amigo taman niya nga ginabaklan masami ni Jomari no
aksyon na REX. So, para mo niya ang pila ka mga sitwasyon karon diri naman sa area sa Burgos Public Market Action REX nalakip na diri ang presyo sa pila ka mga isda sa merkado publiko sa Burgos Public Market. Ang observation sa patrol ginadulong sa inyo sang Santon na nanikiraw na sa aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkolog. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you! Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Imbukada pa lang itong sitwasyon na merkado reports or market reports ang atong sining patrol. Karon dugay-dugaya. Katuantang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Ini may kangtanan sa Bacolod City Police Office o kung BCPO naka-recover sang kapin 8.5 milyones pisos nga balor sang droga o kung shabu sa sulod sang isa ka bulan nga drug operations. Action Reports, first portion. Karon na dugay-dugay balikan tayo ning balita sa BCPO. Matagta na pinaka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskartes ka buhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabuli kasi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Go lam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga conflict sila nga duha. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong kayapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako mahula ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh.
Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. Balik yung home, hey. Balik yung home, hey. Balik yung home, hey. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
ang cellphone kay ini ko pasensya na bigay ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. Yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko. Di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Action Reports, first portion. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 5:12 na nga ton oras, mga kaaksyon. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa BCPO naka-recover sang kapin 8.5 milyones pesos nga balor sang shabu sa sulod sang isa ka bulan sa nga drug operation. Yari ang kaundan sa nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Police Balita. Sa balita Aksyon Eric, mayong aga. Good morning, Sir Rex. Report kay sa Bacolod City Police Office, kapin sa 8.5 milyones pesos gabili sa shabu kag marijuana ang na-recover sa Bacolod City Police Office. Hali sa September 1, tubtob 30, sining atuig, 1,249.687 gramos ang shabu ang na-confiscar Action Rex kag 227.523 nga laya sang daon sang marijuana ang ila naman na-confiscar. Kapin sa 45 ka mga police operation ang ipatigayon sa Bacolod City Police Office nga nagresulta sa pag-aresto sa 48 ka drug personalities sa diin 36 ka drug pusher, 11 ka drug user kag isa diri Action Rex minor de edad. Sa 48 ka mga nadakpan, anom diri ang ginakabing high value individual, 38 ang sa street level individual kag apat naman ang newly identify. So matutal Action Rex, may kapin 59 kamakaso ang napasaka sa korte sa mga naglalaing nga seksyon sa idalom sang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Gipasalamatan naman Action Rex ni Bacolod City Director Police Colonel Tomas Jose Partir ang maayong nga performance sang kapolisan agod nga pamaganagan kung hindi iba mapauntat ang papasulod sang droga ilabi na sa pagsaulog sang Mascara Festival sinibulan sang Oktobre. Report kay sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kantuan tanang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo, ini may kangtanan sa 300,000 pesos nga balor sang shabuho na confess ka man sa syudad sang San Carlos. Negros Occidental Report. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Masobra 300,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang na-recover sa San Carlos City PNP sa bypass operation nga ilag nin patigayon las 2 ang takna kahapon, Oktubre 5 Action Rex sa area sang Dalan Araneta sa Kopini sa Barangay 3 sa siyudad sa San Carlos. Ang nadakpan sa bypass operation, isa ini ka high value individual ang isang subject nga ginkilala kay Jordan Alquizalas, 31 anyos. Sunod diri kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ang Deputy Chief of Police sa San Carlos PNP. Ining si Alcacialas ang ginakabig nga miyembro sang Virtuoso Drug Gang nga isa sa mga drug group diri man sa Negros Occidental. Nadakpan man si Cesar Pasilan, 54 anyos, isa ini siya ka slit level individual, kag residente naman sang Fatima Village, Barangay Rizal sa syudad man sa San Carlos. Na kumpiskad diri sa bypass operation ang 16 tanan ka mga sachet sang illegal nga droga nga ginabanta nagabug-at sang 50 gramos. Kag gini Action Rex ang may standard drug price nga nagalambot naman sa 340,000 pesos. Wala labot sina na kumpiskar man diri sa bypass operation ang pila ka drug paraphernalia kalakip diri ang isa ka kiluhan, isa ka coin purse, isa ka empty plastic sachet nga may mga traces ang suspected shabu, isa ka bundle sang empty plastic sachet, duha ka mga disposable lighter, may mga aluminum foil pa diri nga may mga traces gid sang shabu, kag isa ka rolled Action Rex sang aluminum foil kalakip man ang 4,000 pesos nga bypass money. Ini karon ang duha ang napreso dira sa custodial facility
facility sa San Carlos City PNP kag natala na basakan sang kaso subong nga adlaw. Sa tutanan nga mga kaakson sa mga mahilig na maghigop sa mainit nga kape kon kaagahon basta kape. Isa lang ang aton ginarekomendar sa inyo mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee mga kaakson. Ini nga sa isang kape ang perti kananam kanamit sang sabor sini nga sa isang kape. Ngari kung kapeng inyo ginapangita ang aton rekomendasyon simple lamang Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi pa niya pag ipasulab lang inyong tiyan. Ganiti kung kaagahon, kung aga pa, kapag taga-kape, mag-Dr. Alfred's Green Coffee ka na. Balita gikan sa NOCPO ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat ginaksyon na Jan Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa mga kaaksyon ta standbayanay kay matagtanay resulta sang small town lottery mga kaaksyon kag luto result naton sa siring adlaw mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Ma-recap tanaya sa resulta sang Small Town Lottery ukon STL kahapon mga kaaksyon sa first draw. First draw sang Small Town Lottery 25 kag 4, 25 kag 4. Second draw 17, 8, 17, 8 kag ang third draw 1, 18, 1 and 18 mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Matagtanay sang resultata sa Grand Lotto 655 kag Mega Lotto 645 mga kaaksyon. Yari na ang Lotto result. Yari ang Lotto result sa Grand Lotto mga kaaksyon. Wala ta sang winner pero ang jackpot prize mga 29.7 million pesos mga kaaksyon. Ang winning combination yari mga kaaksyon winning numbers 9, 32, 37, 34, 31 and 33. Liwat 9, 32, 37, 34, 31, kag 3 mga kaaksyon. Wala sang winner. Sa Mega Lotto 645 naman kita. Way man sa gihapon sang winner, mga 8.9 million pesos ang jackpot prize. Winning combination sa Mega Lotto 645. 23, 40, 43, 9, 3 kag 21. Liwat 23, 40, 43, 9, 3 and 21. Yari na ang Lotto result. Sige, dalig lang mga kaaksyon. Standbayan ay matagtapin na ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Yari na the original coin. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok.
kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kag labi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kun nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kun ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan ukon madula. Hoy, Pang, to palala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalato. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corp. Reports, first portion. Pabalik na diri sa ato sining pag-pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 5:31 ang aton oras mga kaaksyon. Kadtuan ta rin balita ni aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa sining
Bacolod Traffic Authority Office Blaho padayon nga gina-confiscate ang mga driver's license sa mga iring drivers matapos ang pagkonsulta or pagkonsulta sa City Legal Office. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Dale Salazar. Balita City Hall. Sa detalye sining balita, Aksyon Dale. Bayan Action Rex sa padayon nga ginakompiskal sa mga deputized traffic enforcers ang bitaw ang driver's license sa mga motorista nga may bayulasyon sa dalanon diri sa mga syudad sa Bacolod. Inisuno kay Bitaw Head Major Junji Liba matapos man ang paghatag sang legal opinion ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga nagkompirma sa iya nga ang syudad ang wala man makabaton sang opisyal nga komunikasyon gikan sa DILG. Ginpathag ni Liba Action Rex nga ilaman ginasunod sa gihapon ang City Ordinance 790 kag diri na saad nga may otoridad ang traffic enforcers nga magkuha sang driver's license sa mga iring driver. Suno pa sa Bitaw Head nga wala pa sang may na-record nga komosyon nga natabo sa tunga sang traffic enforcers kag motorista sa pagpatuman sang nasambit nga ordinansa. Bali subong nga continue pagkikita gyapon sa confiscation considering may ara kaming City Ordinance 790. Nabatian na si Bitaw Head Police Major John J. Liba. Sa mga mahilig magpangap sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Report. Thank you. Salamat ginaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon, no? Ayos, sige, dalig lang aksyon Artay Hupon. Balita naman sa Kapitolyo Provincial, karon dugay-dugaya. Sa kaya nasinuroma yung galang sa kay Melvin Finyafil, sa kay Atia Kim Riman, si Aidalunan gali, no? May lang pamati Aidalunan and Criselda Bilandres Iman, no? And Evelyn Sinaon, Angela Liarte gayon dato, may lang pamati Robe L. Martinez, no? Morning lang Vicente Maglaki Jr. Thank you gid. Salamat gid kag Dudes Dalida. May lang monitor sa kay Jonalyn Ninyal Decrepito, Evelyn Hilogo, sa kay Roslyn Labrador Rizala, no? May lang pamati Doy Artor, Ruby Argenti de la Luna, Imbong Jocampo, Milagros Morales, salamat gid Jimmy Kagalkal, no? Kay Jimmy Kagalkal, taxi driver sang GD Taxi monitor ini sila, no? Kag sa iban pa nga mga grupo tadra nga mga taxi driver, salamat gid Jim, no? Sa kay Jinky Delagdon, salamat gid and Rochelle Folencio Susana, may lang monitor sa sining mga inoras. Kay Karen Miraflor and Roming Estrabon Hidalanga, Mario Olvido Acuesa, Jomong Caltorilla, kag ETG Hilarso, Tuto Tatan, kag Pac Manuel Machong Pilinggon. Salamat gid sa pagpamati sa sining aga, mga kaaksyon.
Action Reports First Karon Portion. dugay-dugaya, hibaloontang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Kapitolyo ini may kagtanan sa preparasyon sang tagsa ka mga LGUs balaho sa probinsya angot sa maskara sa panaad nagapadayon. Mga detalye sini balikanta sa dili gid lamang madugay. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto pila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Sila
siling ko sa ilang may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Di isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. First portion. Pabalik na diri sa ato sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:49 ang aton oras mga kaaksyon. Sige kantuan tanay balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Kapitolyo Provincial. Balita Kapitolyo. Ini may kantanan sa preparasyon sang tagsa ka mga LGU sa probinsya angot sa maskara sa panaad nagapadayon sa detalye sining balita we have Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Good morning, Action Rex. Padayon pag meeting sa naglain nga mga LGU upod sa ilatag sa mga tourism officer angon sa preparasyon sang maskara sa panaad nga patigayunon umpisa Oktubre 10 tubtob 16. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, halos tanan nga mga LGU sa probinsya ang nagpalayag sang interes nga makigbahin sa among aktibidad apang hindi pa sini masiguro kung pila ang aktual nga numero. Dugang pa ni Diaz magluwas sa pag-finalize sa mga programa. Suportado man sang tagsa ka mga congressional district ang amo nga kahiwatan bilang pagsuporta sa syudad sa Bacolod. Magluwas sa food parade kapag showcase ang pila ka mga produkto. Padayon pa man sa karon ang pagplansa kapag preparar sang detalyado nga mga programa. Sa naibaluan nga mayara sang 100,000 pesos nga pundong alokasyon ng probinsya kaginpain para sa mga LGU nga magapartisipar. Nag-meeting sila for the initial agreement kung anong mga programs. Tomorrow and until Friday, masige sila meeting until ang detailed program of activities ma-finalize and mapagawa natin sa media kag sa publiko. We are
expecting no ang aton nga mga districts nga magpa tudugid ya pakita sa showcase ang tanan sang ilang nga mga festival dances kagang ila, for example may iba may concerts man, may mga artista gani kuno dalon. And then ang the usual naton nga food parade no to showcase ang aton nga mga delicacies sa aton nga mga culinary arts dira sa aton nga mga tagsa ka mga distrito. So all set no ang logistics plano ma-meeting man sa akon tomorrow to present to me kung anong mga kinahanglanon paginaton. But ang paglimpyo, ang pagplastar sa aton nga mga stage sa panaad is underway, and we will be ready by October 10, and we will give the people of Bacolod and of course Negrenses a good show sa aton nga bag-o kag-una gid nga maskara sa panaad. Mayara na to isa ka representative nga sila nga imbitar kita isa ka artist, national artist para nga magsadya man na. Balita gikan sa provincial capital, aksyon Action Reports, first portion. Nautod si Action Art ay hupon ay puwerte. Nautod siya. O sige lang Kantuan taraya ang balita sa Patrol Web Action Alvin Graba. Mga balita nga natipon sa ato sining patrol aton hibaloon mga kaaksyon sa sining mga tinion. Balita sa Patrol. Ulay hunong tanay balita ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Din siya. Dali gid lang kay kulabos na karon sa orasan ta. Action Alvin. Balita sa Patrol. Samtang wala si Action Alvin Graba sa Patrol, mga kaaksyon, dali gid lang matagtanay pinaka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang kapiglo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas. Action Reports, first portion. Alang-alang nagita sa tiyempo diri sa ato sini nga pangalagad mga kaaksyon sa Action Reports first portion. Mapagudbay na kita mga kaaksyon, kita buwasa diri sa inyo sini nga palatuntunan. Sige, standby na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong aga sa inyo tanan-tanan, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio.